Sa number 2, Gobernador sang Negros Occidental na magasapol sa Department of Education sa pagpasiguro nga manginhanda ang ginapaabot nga pagpatuman sang full face-to-face classes sa bulan sang Nobyembre. Suno kay Governor Eugenio Lacson, kung ini ang luyag nga matabo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., ginalauman nga tinghuaan nga malambot ini sa mga natungdan nga stakeholder. Sa bahin sa probinsya, suno kay Lacson, paghatalakayo nila mga tikang, agud mas madamo pagid ang mabakunahan hindi lamang sa mga senior citizen kundi pati man sa mga kabataan nga parehong manubot pa sa target. Sa datos sa probinsya as of July 9, masobra sa 1.3 million ang nadapatan sang duha ka doseng COVID-19 vaccine o kun 65.64% sang target. Sa pagsinapol ni Marcos sa mga alkalde kag mga gobernador sa Biyernes, ginalauman niya sila ang magbuylog para makabalik sa normal. Ginalauman nga makapatuman sang face-to-face classes sa Setyembre kag full face-to-face classes sa Nobyembre. Luyag niya nga mabuksan balik ang ekonomiya nga hindi na magproblema sa mga lockdown. Rason nga ginaduso niya ang large-scale nga immunization drive kasubong man para sa booster shots. We have not covered a wide range of young individuals, no. So we will have to, discuss that and see how we can cover as many as possible, no. If only to hit the target of face-to-face classes in our province, no. Although right now we have face-to-face pero minimal pa, no. So I understand is what the president wants is regular face-to-face already, to say 100%. Yeah. So